Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, informasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilonewsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Mayong gabi banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Luzon, Visayas, Mindanao, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, kag subong man Bacolod kag Guimaras, kumusta na kamutanan? Sa 180 ka makabaranggayan sa syudad, kumusta na 42 ka mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo, kag isa ka component city ang syudad sang Pasig. Mayong gabi sa aton nga mga ka-newsline. Standby, all units standby sa aton nga mga ka-newsline. Unahon naton check ang lokal pag-asa, hibalon naton sitwasyon sa nga panahon sa subong nga mga tinion. So yara na sa linya ng aton nga lokal pag-asa. Paliog standby sa aton nga mga listeners. Iloilonewsline Weather Update. Engineer Rafi Tapales, sir, mayong gabi. Yes, mayong gabi sa tanan. Ang latest update sa panahon karong adlaw. Mayo 27, 2022. Sa ito na synopsis, intertropical convergence zone, nagapadayon, nag-apekto sa Mindanao. Tungod sa sistema, Western Visayas, maka-experience sa magalum na kalangitan, may lapta-laptang mga pag-ulan, pagpanagoog kag pagpangila, tugan sa mga localized thunderstorms, mahina pagtub kasarangan hangin, halin nabagat na nasidlangan, kag nabagat na nakatundan, magapadayon sa Western Visayas, kadagatan sa silang mga lugar, makana itubtob kasarangan ng mga pagbalod. Temperatura sa mga adlaw, magaling sa 27, tubtob 31 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod, alas 6:08, mabutlakwas, alas 5:26. Yan ang latest update sa panahon, nalindari sa pag-asa Iloilo, Rapi Tapales, mayong gabi. Engineer Tapales, sir, wala man kita sa mga low pressure o kung mga weather disturbance nga nagapasulod sa PAR? Ay, wala kitang low pressure area o kung iba pang mga disturbances dere sa sulod sang PAR, maliban lang doon sa intertropical convergence o na nahintang sa Mindanao. Okay. Engineer Tapales, madamo nga salamat. Kag mayong gabi. Okay, welcome. Mayong gabi sa tanan. Iloilonewsline Weather Update. Madamo nga salamat sa atong lokal pag-asa. Ginadolong sa inyo sa Pinangsa Flower Shop. Ang Pinangsa Flower Shop na hamtang ini sa Smart City proper sa tabuk lang sang Iloilo Central Market, sa kilid sang Los Filipinos Bakery, kag sa tubang sang Berlin Pharmacy. Kung mag-order ka mo sa mga bulak, tawagin nyo lang si Mr. and Mrs. Cyril Tacosalmi. Yaring ilang ang mobile number 0920-825-6483, 0920-825-6483 o kung 0916-786-8896, 0916-786-8896. Pinangs Flower Shop. Kaga, basi magbakal makamusang itlog, ginakulang mo, ang importante makapatigana ka mo. Tawagin nyo ni ang landline sang sang Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, 5230039, 5230039 o kung 0947-8564729, 0947-8564729. Tawagin nyo lang si William o kung Josie Lagman, tag-iya sang Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Kag Panoy Barbershop, nahamtang man sa poblasyon Molo, syudad sang Iloilo. Ang Panoy Barbershop ginapanagyan man ni Panoy Maloto. Sa Delcor Sound System da sa Bonifacio, Tanza, ay napanagyan ni GC Espirida. No, basibla
mayara dira nga mga okasyon sinyo, mga fiesta, kadto inyo lang dan Delcor sound system kay mayad gid. Sa masobra 54,000 ka mga followers kag nagalike, madamo gid nga salamat. So standby sa atong amalis na kay sa Hunyo 12, bao Independence Day gid, Domingo ina, may ara na nga ruta nga pahamtang ang syudad sang Iloilo. Sang una ginagyan ni sa mga tricycle, subong niya pag-agyan na sa mga modernized jeep, no? Modernized jeepneys ang mag-aagi na dira. Diyan pamangkot sang kadaman, hindi ayhan maalangan ang atong makuturan, posibleng nga magadugang naman ning huol sa ila kag magadugang naman ang ilang aplitihan. Yara sa atong linya ang presidente sang Iklahuda, Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association, Mr. Raimundo Boyat Parcon. Ayat, mayong gabi. Diyan, mayong gabi. Oo. Mr. Parcon, sir, ready na kita sa June 12? Diyan, sakto na kay kada adlaw, nagka-meeting kita sa aton mga operators and drivers. So, kaya na, bago bilang natapos ang aton nga meeting dito sa aton opisina, kag ini nga mga ruta diyan, ini nga mga critical nga ruta, ini nga mga sa terminals nato, no. Sa part sang WBTC kag Iklahuda diyan, ready na kami kay ini nga amon nga mga unit award ini sa LTPRB, ini nga mga ruta sa amon kag ang unit na para sa sila nga mga ruta nga amon sini nga pagabihan diyan. Ang number 1 sinidiri dyan, amon nga itong naungka, Iloilo City via Diversion, Festive Walk, Transport Hub, no? Gina-award sa itong sa LTPRB, 26 unit ini dyan, no? Ang ikaduha, amon ungka, Iloilo City proper by CPO, 55 units ini dyan, gina-award sa LTPRB sa WBTC dyan. Sa aton na nga transport co-op, no? Ang aton city proper yamuning Kalumpang Kalaparan, Iloilo City proper, ginawardan kita sa LTPRB is 40 ka unit dyan, naging award sa aton sa LTPRB. Ang aton naman yung Festive Walk Transport Hub Iloilo City proper via SMCT. Dito ni sa dyan madiretso nas may Festive Walk, no? SMCT proper na itong grupo, no? Ginawardan kita sa LTPRB sa 69 units dyan. Ginatag sa aton sa WBTC, no? Ang aton man nga Bilia Baybay to Iloilo City proper via Bonifacio. Ang aton award sa aton sa LTPRB dyan, 25 units ini dyan ang award sa aton sa LTPRB sa WBTC. Ang Mulo Iloilo City proper via Baluarte Loop, ang galipot-lipot dito sa may Baluarte natin na area, at gamay ini award sa aton is 9 units ang ini dyan. Ang award sa aton sa LTPRB. Ang atong hibawan, Iloilo City proper via Tabukan Festive Walk Transport Hub. Ginawardan kita sa LTPRB sa 38 units dyan. Ginaward sa aton sa LTPRB. Ang aton dyan nga Mandurriao Mulo via Festive Walk Transport Hub. Ang ginaward sa aton sa LTPRB is 20 units ini dyan. Ang ginhatag sa aton sa LTPRB. Ang aton nga Lapas, Iloilo City proper via Isatio. Ginaward sa aton dyan is 63 units dyan. Ang ginaward sa aton kay sa tikod naton dyan, meron kita nga terminals Mandira, nga sa Dumangas, kada ginawardan kita sa 63 ka unit ini dyan. Ang Tagbat, Iloilo City proper naton dyan, ginawardan kita sa LTPRB sa 68 unit dyan. Sa WBTC ini dyan, no? Ang Mohon Infantry Loop naton dyan, ginawardan kita sa LTPRB is 39 units sa Mohon Infantry Loop naton dyan. Ang ato naman iyang kumpanya Iloilo City proper Loop, ginawardan kita sa LTPRB is 21 units dyan. Ginaward sa ato, no? Amo ini dyan nga mga ruta na ginapadi ini sa notice of selection sa LTPRB dyan, na winigin pang pili sa LTPRB kag pangtagaan sa mga unit ang WBTC ka iban nga mga transport co-op dyan, may gin-award man ni ang LTPRB sila para dyan biyahe sa mga ruta nga tawag naton nga ruta
nga may mga terminal kita dyan. Oo. Nagligad to sa unang interview ta sa imo nga daw may ara pa nga via ano sa gani Metropolis pakadto sa coastal area lapos sa lapas. Subong daway. Dyan ay pa no kay tina mga new roads na dyan gina-open nga bago sa nga syudad. Tawag na itong diri na gina-applyan na sa mga transport co-op dyan, no? Kay ti wala pa nang hearing naton. Guro basi by next month guro may ara kita nga another hearing sa LTFRB kag diyan nga kun ginatry nato nga mga ruta ang 7 ka ruta diyan kabay pa nga makapasar kita sa sina nga mga ruta naging bag-o sa siyudad sa Iloilo diyan. Oo. So ang ini nga mga units nga gin-award sa inyo by June 12 ari na initanan kumpleto na mga units. Diyan ini nga mga unit diyan sa diyan okay kay ini diyan ang aton dito nga 600 ka unit nga modernized jet ang dito diyan ang manbuwa to diyan base may second week of June may ara kitang magawa nga 60 ka unit nga anay diyan okay di ini mabigog sa aton nga suppliers pero diyan na ginahulat-ulat namon niya sinidri ang ang aton nga loan sa bangko na kaya manuk-approve naman base ini nga aton diyan by June, second week of June, marigis ang atong sinigiri nga aton nga LOG, ang atong nga loan, approve na dyan. Ang mauna nga pagwa namon dyan, ang 60 ka unit dyan, may biyahe namon sa 2 ka ruta lang anay diri sa may siyudad ng Iloilo. Sunod-sunod din dyan, ini nga aton nga tawag sila nga padala sa supplier sa aton, asam kompleto dyan, ini nga 600 ka unit dyan, in-order naton, sa isa lang ka suppliers diyan. Oo. So ginasigahom nga by before June 12 mag-aabot na ini tanan-tanan kaya mauntat na ini ang mga daan ng mga salakyan sa June 12 kay mabulos na modernize sa jeep, no? So kung mag-abot ini may bastante nga units nga magasalo sa mga salakyan halin sa probinsya pakadto sa syudad. Correct yan. Galing dyan ang atong sinidri nga kabalataan anay kay ini nga mga unit dabas hindi pa ni makay nga daw dyan sa June 12, no? Ang atong sinidri nga pagkagamiton na dyan, approve na sa LTFRB kay ini nga mga unit aton dyan is consolidated naman ini. Sa LTFRB, ang gamiton nato na dyan, santang wala kita dyan sa sini nga modernized jet. Ang pagkamiton nato na ini dyan, ini nga mga traditional jet nato nanay, no? Pagabot sa nato, sinili nga mga modernized jet, automatic dyan, na ipag-sulod naton sa kadarutan naton sa pagbiyahe dyan. So, ubot ang balon ang pagbulubanta ara man sa inyo nga mga presidente ara sa inyo nga mga members kung nagakangay na nga dulaon na ni ang traditional jeepneys o kung magapabili na for the meantime samtang ginahulat nyo pa ang modernized jeep. Correct dyan, sakto na, no? Kay kada adlaw gamitin kita sa atong mga chapter president, kay kada chapter by chapter sa 17 chapter sa aton nga iklauda ka sa WBTC, do mga pila pa lang, do mga anom pa lang karuta ang namiting nato natin sa Lunes, no? Kay kini may kada hapon na meeting naton dyan, kada ini guro magkatapos guro by next week guro, ma-preparado na dyan ini nga aton nga mga operators sa aton nga mga unit nga traditional jeep sa pag-cater no sa sining aton nga mga pasahero nga ginabagsak sa nga probinsya sa aton nga mga terminals dyan. Ang isa dire nga ginapamangkot sa nga mga pumuluyo o mga sumalakay commuters nga what if abi nga may dala ikaw no nga mapanaog da sila sa mga terminals no sa northern lines sa Tagbak ara man iban sa Ceres no kagang iban dito naman niya sa Central Line sa ITGSI kag dito sa southern ara naman da sa Mohon Terminal no. So anong matabo kung hinali abi nga may mga dala sino ang mahakwat pwede mapasakay sa modernized jeep? Diyan sakto na no kay ang atong sinidiri nga mga modernized jeep nga mag-abot diyan gid man no.
may mga mag-order naton dito nga may maara iban nga mga compartment no nga dapat butangan no. Ang iban sinidri ati natural may mga dispatcher kita dira sa mga terminals naton nga mo ina ang magkapasaka sinila nga mga dala no kay ti ang mga damo yun dyan madala ining tawag naton nga mga ulotanon or kung ano dira nga dala nila may ara man ta dyan nga mga jeep no nga PUG nga may ara nga cargo pass dyan no amo nila makakargahan alin sa kabanuanan pagkadto sa city proper area naton pero kung gamay-gamay lang dyan right abi nga madala sa bugas tunga sa sako uling isa ka sako dyan kung ano dira nga mga tulahon nga dalon dyan sa una na exercise naton nila tungod sang time sa una nga pag-implement sa nga perimeter boundary ordinance ang aton nga mga unit nga mga traditional gate nagakiter kang kakarga sa mga dala nila pagkadto sa city proper area dyan. Oo. So at least na-briefing na mga drivers kay sang una may ara diraya nga driver ay labi na kung may edad-edad na nga nagapamalibad nga magkarga sa mga dala sa sa mga pasahero halin sa probinsya. So hoping nga naka-intindi na ini sila na briefing na tanan nga hindi sila mag-desire Mr. Parcon sir. Diyan, sakto na. Okay, ginabili ginato na sa atong mga chapter president nga wala sing nga tawag naton wala nga ma-refuse dira ako na ano ikarga sa hero naton basta imo na nga pila obligasyon gid na sa pagkarga no sang ina nga mga kargamento sang aton sinidiri nga mga pasahero no kay hindi na pwede kabalibaran mo ay hindi mo na pwede nga ibigin mong ilang nga mga dala sa terminal kada laing nga makarga dyan. Kung sino ang jeep kada driver nga nagapila nga manuguwa na kag siyang tabuan nga sakyan sa siningaton nga mga pasahero nga commuters naton obligasyon niya sang dispatcher obligasyon na sang driver nga i-cater kag ikarga ini nga mga kargamento nila dyan. Okay. So sa aton nga mga ka-newsline nagapamati kamo sa kay Iklahuda President Mr. Raimundo Boyet Parcon. Ang isa pa diri Mr. Parcon sir nga nagdigad no daw nagkandak man sa inspeksyon ng taga PST mo taga NIDA para i-counter check ini ang mga terminals mayara nga mga terminals siya nga hindi mabasa ang mga pasahero kung magpanaog halin sa probinsya kung hinali nga magulan mayara naman niya nga terminals ay way gid atop no kagkaluluoy guro ni ang aton nga mga pasahero kung hinali nga papanaogon kapin pa kung nagabubo ang ulan nadala nyo man sa igtalupangod sa mga operators sa mga terminals? Diyan, sakto na. Kahit sa una sa pag-implement ito sa PBO, sa una damo kontra na ito ng mga terminals. No? Kahit kita nyo ito sa una, sa una sa isa ka registration na ang ara ng mga terminals nga pagsulod sa imujit, malutak, basa, wala ito, kung mainit, grabing yabok, kung ulan, grabing tubig, ang CR, mahigko. Ano dyan subong sa aton nga sa PST mo, sa LTPRB naton dyan, inspection sila, so sa kay Atty. Altura, sa Legal Council, sa LTPRB, na magandamo sa mga terminal sa Tondre nga hindi pasado, no? Ang makapasar sini dyan, isag ilang guro, ang Series Liner Terminal, ay kadua ining Tagbag Terminal, no? Kaya ang Tagbag Terminal, may atop inagra, kag simentado man ang ilang area sila nga simentado, sila sinidiri nga mga paradaan sa ilang mga unit, no? Pero dyan sa ibang mga terminals, no? Nakita man naton kag interview man na gani ninyo sa media, yung mga operator sa sinidiri, nati Manila, hindi pa preparado siya sa pagpakayo, kulang ang budget, may pandemya, kaya dyan how many years na problema naton sa mga terminals naton, na kaluluoy ang mga pasahero naton kaso na mag-implement ini nga Perimeter Boundary Ordinance, kag ang aton sinidiri nga LTPRT sang siyudad naton na kuning kaso nga amo man gyapon ining mga terminals naton nga hindi tawag naton wala hindi kapasan sa gina require ang siyudad naton sa mga public terminals naton dyan. Oo. Mo na mabulobudlay, no? Kapin pabi ko may edad ka na ngay mga arthritis ka. So kapin pa nagabukbok ang ulan, alang masulay ka, trangkasuhon ka, ma-charge ka naman sa COVID ni, no? So ang arrival kag departure ang ibanda nga mga terminals wala gid sa nga atop ang makaluluoy ang mga pasahero. Why man sila nagpasalig nga kayuhon nila before
June 12 nga mag-operate na o kung trial ang pamasada sa modernized jeep, Mr. Parkon, sir? No? O siling ko wala man sila nagpasalig abi sa inyo nga kayuhon nila before June 12 ang ining terminal. Diyan, ini mga pasaday na inspeksyon naman sa LTPRB, kambal na ganang LTPRB hindi pasado yung mga terminal, no? Kay kita ano mo lang kita bilang leader sa transport, ibutangan naton tani sa safety aton ng mga pasero, drivers naton, galing diyan ang magamando kada ang sure sini nga mga terminals naton ang sa syudad naton, no? Kan mismo man ang LTPRB. Amo gani diyan nga dapat ani sa palabuton nga June 12 na dapat nga sa magsalmisad kag hindi na siling naton bala na subol na. Ubol na hindi ko pa kayo sa mga terminals naton kay ma-implementa kag sa aton nga paglantaw sini diri diyan na siguro pa na ipreparado gid ang mga terminals naton kay kita naton gid man sa aton paglibot-libot na hindi kidya pasado in mga terminal sa ato, no? Kaya wala pa sirungan ng tao, may aram atuon nga may atop, pero ang pradahan sa ilang mga salakyan, dito wala sang atop, kaya ang mga driver sa aton, basa, magkanto sila sa salakyan, atong nga pasayro, pagmanaog sa salakyan, binutok mula sa mga terminal nila, ang mga bangga naman diyan, to, sakta naman mo kina, na in kaso nga dikit-dikit kita dira, wala sa social distancing, kamangganan naman nila sa mga virus, no, or COVID-19 sa nambal mo kina, na maglakta naman dyan sa mga terminal sa ato, no. Amo na kay sakto na ang balugina na kumabasa ang awang mga pasero naton. Kay tendency nga magaluntad ang trangkaso sila dyan. Trangkaso, charge naman sa COVID-19 kon. Disgrasya gid. So ang taga LTFRB nagambal man sa inyo kung sino nga mga terminals ning hindi pasado nga kinanglan pa improvement? Diyan sakto na, hindi ka pag-imik lang pero tanan nga mga terminals diri daw isa lang ang pasado, no, kagang ikaduha nga nakapasar yung tagbag terminal naton kay nakita man naton diyan na may atop kag ang nila sinudiri nga mga pradahan na gani isang baso naman siya taga LTFRB nga may ala nga porsyon nga hindi simentado, no. Magani na ngati ang nambal nila kan nakapasar gid dia silang pag-inspeksyon ini nga tawag naton ini nga series sa liner terminal kag ang medyo na nakapasar ang nakakomply man ni Bandri amo ning tagbak terminal na ginatagihan panagyan ni sa mga ladido diyan. Okay. So mas mayo ni at least makaprepara sila mas temprano kay galing kay kadugay na pila na naka-renew pasalig ang mga operator na hasta subong way namin na lagaw nila ulo Mr. Parkon. Sakto na dyan, no? Kaya hindi na sila nga ligad na tuig, ligad na sa mga tuig, no? May pandemya, ligad wala pa pandemya, wala nang problema na to, no? Sa mga terminal sa to, na wala man nga po nila, usulon sila, na wala sa income, tigado po hindi tayo pati. Kaya ang mga unit aton dira na nagapila, may mga arkamala na dyan, no? Amo gani. Nagabayad na sa nga terminal fee, no? Dira sa mga terminal sa to, no? Kaya kasimple man na tani, kaya ina ng mga terminals, gabayad ng kami dira. Kag anatong nga mga pasayro, natural, kung bayaran kami siyang pasayro, anamon nakita, ginabayad man namon dira sa mga terminals. Amo ni dyan nga ba naton, na dapat nga ubol na ini, kag ni kaso kayo nila, ang hindi na marumuman sa isa kabulan, kung muman ko dyan, hindi katuwid, no? Kaya kada ko dako, ina nga rubrahon nila dyan. Atong sinidri, itogyan naton sa syudad, itogyan naton sa LTPRB, itogyan naton sa NIDA, sa pagpatuman sang sining ginayo naton, ipatuman ini nga mga palpak o mga tawag naton wala nga hindi pasado ng mga terminals natin. Kay budlay na sige lang sila pasalig, kung munohon sila, ubrahon nila ang pihak lang ang porsyon. Ang pihak way naman katapusan madasig pa sila magpanukot sa inyo. No? May puwera lang niya sa series kay way kamo ya ginasukot. No, mayad pa nga terminal hindi kamo yang dali basa hasta mga pasahero. Pero sa iban mabasa kagid. Sige la suktanay do way sila mga huya, no? Sakto na diyan, no. Amo na gani nga sa inyo naton ini sa palabuton nga June 12, no. Kung ano ning madangtan
sa ating mga reklamo sa atong mga drivers para regarding sa mga terminals naton. Okay. Sige, hulaton naton kung ano gid man mga development, Mr. Parcon sir, pabala lang ko, text lang ko insigida. Salamat gid sa tinion nga ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Mabuhay ang iklahuda. Diyan, salamat man. Kag salamat man sa Iloilo Newsline sa pagpabati na namon sa nibubunot sa drivers naton, kag sa pagpabati na naton ng sa palabuton nga June 12 ng grupo sa WBTC kag iklahuda. Preparado na kami dito sa ibang mga co-op na damo kami ginawagan sa mga unit kabay pa na makaya namon ni dyan. No? So, subok yan, hindi kami anay kambal na hindi namon kaya. Kaya wala pa, ng taon nato ni sa palabuton nga June 12 na kabay pa nga kung hindi namon kaya, kung may mga problema nga magluntad dyan, dapat nga pungkuan sige dayon sa siyudad at pungkuan sige dayon sa LTPRD at pungkuan sige dayon sa mga transport leader dyan. Okay. Thank you so much, kaga mayong gabi. Ayong gabi dyan. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers, balikan tayo ini. No? Dugay-dugay. Ang Partinis Terminal, kay bani nga mga operatos ba o tig-aulo gito. Standby! When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health.
quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include city health office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. 5, 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! DJ Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sides of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus.
We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on the areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a